Una, ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 9:42. This time check is brought to you by ACM. All units. Attention, all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 9:44 na. Cinco minutos nakaligas sa tag na alas sa Nueva Aksyon Radio Philippine Standard Time sa lawat mayong gabi na naman. Isa na naman kay Dison sa industry nga palatuntunan. Palatuntunan nga ginabantayan alas 9:30 tubdo alas 11 sang tungang gabi. Lunes hasta Sabado, Action Night Patrol. Palatuntunan nga naanda na santaran bilang salandigan sang mga hitabo balita impormasyon. Aksidente, krimen, reklamo nga ginaparecord sa istasyon sa mga kapulisan. Ang mga biktima sang madugoon nga krimen o aksidente nga ginadala sa ospital. On the spot reports nga maktuhan sang ato sa mga action unit reporters. Kag action correspondents. Di naman nga bahin sang Negros Occidental, isla sang Negros Panay. Ang sakoto malabutan sang sining waragwagan
DYEZ Action Radio Bacolod 46221 Abril 6 sa tuig 2021 subong. Inyo ka-aksyon sa atubang diris ang mikropono kakahanginan Aksyon Marlon Herboya. Basta Martes nga presentation. Nagatalos kita diri sa inyo sa nga palatuntunan Action Night Patrol. Kamusta nga inyo sa nga sitwasyon dira subong? Diyan man ka mga bahin sang kalibutan. At tutukan dugay-dugay ang mga balita ay kasabwag sa atos sa mga action unit reporters. Steady labang ka mo dada, hilay-hilay labang ka mo. Kunyara na ka mo sa inyo sa mga puluyan, patuyom-tuyom lamang ka mo, samtang nagapatunaw-tunaw. Dangod ang kalabanan bago lamang nakatapos sa ilas na panyapon. Sa mga nagadigamo padara sa ilas na palanyaponon. Hinay-hinay lang bagod na basi maglain ang templada sa inyo sa ginaluto. Sa may mga cellphones naman, basta may data lamang akong internet connection, Wi-Fi akong anuman nga sa isang gadgets. Ang pwede magamit basta makasunod lang ka maka-login sa official Facebook page sang Action Radio Bacolod. I-like ag i-share. Hindi lamang ini nga palatuntunan kundi tanan-tanan nga mga palatuntunan sang Action Radio Bacolod kung mahimo pa lang. Halin sa kaagahon, sa aga sa auto, sa hapon, kasisidmon. Gabi, tub-tub, magkagabihon. Pwede kamo magkamonitor sa YouTube Live, sa Action Radio Bacolod, diyan mga bahin sa kalibutan, kag putok-putokan, sang kabukiran, kag kalalawran, sang kadagatan. Basta batiyon lamang ang DYEZ Action Radio Bacolod. No problemo. Kung sa mga linyada pa sang artista nga si Vandolph Quezon Bla, sang ininagabida pa sa pelikula sang bata pa siya, ang linyada yan na everything is under control. Basta okay lang inyo sa nga sitwasyon da. Steady lamang kamo dara, bangod boss gonamon kamo sang mga balita sa sininga palatuntunan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Last 9:41 Aksyon Radio Philippine Standard Time sa News Center. Mga balita nasional kay iban pa. Taga-dalon inakaroon ni aksyon na ang defensor. Sa ato sa nga patrol, aksyon John Diaz with action Nixon Tahom. Naka-standby naman ang ato sa mga aksyon unit correspondence. Sa Norte Sur, sentral nga bahin sa ato sa pinilagang probinsya, ang Negros Occidental. Ano ba lang mga balita nga dapat nato sa nga pagatutukan sa bahin sa balita lokal? Ayang kalayo nagdaba-daba sa Purok San Miguel, Barangay Sumag, Bacolod sa mga gabi. May duha ka madalgan nga puloy-an na tupok sang kalayo ang gintunaan ano gadayhan bantayan. Samtang kanamoon sa aktibo nga kaso sang COVID-19 sa Bacolod. Adlaw-adlaw nagadugang. May 15 na naman ka bag-o nga na-record nga kaso subong gid lamang adlaw. Ang masakit diri maka-aksyon ka masubo pamatian bagod may ara na naman nga nagdugang nga napatay. Tanan nga 15 na nagdugang hulonsay local transmission ini. Diri lang naglaton-laton ang kagaw nga corona. Ang kabugusan nga kaso sang COVID-19 sa Bacolod City yara na sa 314. Nagalautay kanagasundan na imbala na sila sang Negros Occidental. Ang Negros Occidental lapit-lapit naman 500. Di 314 na sunod sa Bacolod. May isa ka-anunsyo gin sa publiko si Mayor Bing ang pagpasira sang ground o kon Ogsaran. Pagpasira temporaryo sa Ogsaran sang New Government Center
Ginpalawig ini mag-action umpisa kahapon. Abril 5 until further notice. Tubtob nga magaganhagan ni ang aktibo nga kaso sa COVID-19 diri sa syudad sa Bacolod. Kaya sa mga mahilig dira maglagaw, pulo kalma kamanay, pulo pahuway-huway kamanay, kaya extended ang temporaryo nga pagpasira sa grounds. Sa sining masamig ginastandbayan bala sa mga tao, ginatiniran sa mga tao dira sa atubang sang New Government Center. Amo mala ng temporaryo yung pasiraya ha, ang grounds akon og saran. Ang operation sa NGC nagapadayon na iya. Pero mayara sa ginapatuman nga istrikto nga minimum health protocols. Dagod gadamo-damo na sa mga medyo nagadamo ng mga empleyado nga assigned sa NGC nga naga-positibo man sa COVID-19. Dugay-dugay pala balik pabati sa inyo ang inyong anunsyo ni Mayor Bing Linardia nga pagpalawig sa temporaryo nga paggasira sa grounds sang New Government Center. Damo da sa naga-standby, damo da sa nagalawulagaw, may naga-picnic pa kaning nga pa magpamilya. May manog nga masahe pa kanida. May naga-jogging, may naga-mountain bike, may naga-pangin-hangin, pulo pa Hawaii, pero hindi masaksihan subong. Again palawig, hindi mag-action ang temporaryo nga pagpasira. Last 9:53, Action Radio Philippine Standard Time. Sa mga taxi drivers naton, kamusta kayo sa nga pagbiyahe subong? Kamusta naman ang sitwasyon sa atos sa mga hospitals? Dere sa Bacolod, pribado man o kon pampubliko, mano ang public hospital naton dere nga Doña Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital. Kanuloy sa masami ang sitwasyon sa mga watchers daro, ang mga nagabalantay blada. Ay wag sila sang choice kundi tunog sa gawa sang hospital kamante di man to pwede makatiner malawig to. Limitado. Pagod man sige dapat man istrikto man nga pagsurundan. Ang sabahin naman sa balita nasyonal, mga nagasupak sa COVID-19 health protocols. Hindi malikawan may ara gid ni maka-aksyon kung tuturon lang pwede makadakob sa hindi lang ginatos mo kundi posible magalabot pa sa lidibo ka mga tao ang nagakabadakpan nga nagasupak sa saring health protocols maka-aksyon. Pero bangod sa kakulang sa mga otoridad nga nagapatuman sa ring kasuguan hindi tanan nga sa lawayon magkaladakpan. Anong balita maka-aksyon angot siri? Mandito sa Calamba, ang Calamba, Laguna sa Public Order and Safety Office. Ang natawag nga puso bala. Nagsugod na sila sa pag-usar paggamit sang aerial drones. Ago di monitor ang mga COVID-19 health protocol violators. Bisan pa nga mayara sa gina-implementar nga enhanced community quarantine ECQ nga ginapatuman sa NCR Plus area. Anong duman isang puso Kalambang paggamit sang ginatawag nga drone. Di ang drone maka-action, may kamera nasa, may video. Kaya pwede magamit agad na monitor ang sitwasyon sa isa ka lugar, ang hulag sa isa ka tao, nagalupad na sa babaw, remotely operated. Daw maamo bala sa aeroplano man nga nagalupad sa kahawaan. Pero may remote control ina maka-action nga na-control sa tao. Gingamit ini sang puso Kalamba. Ewan ang drone surveillance amo tong nakatukib sa isa ka resort nga nakita damo-damo sa mga tao nga nagapaligo sa swimming pool. Ati ginadubilian pa ni. Pero sang ginkantuan sa mga otoridad, nabaluan nga nagpaligo galito. Miyembro malang kon pamilya malang sang caretaker. Ang nagpaligo sa pool. Wala man sila nagbaton sang guest mga kaksun. Pero hindi kay Japon pwede siguro
Taiman kun basihan aton diri sa Negros Occidental Bacolod ang karabanan diri nga mga local transmission magpamilya yang mga nagapositibo mo. Ibisan gani magpamilya dapat tuman sa health protocol. Turti ang tuman sa nga puso dito sa Kalamba ang drone surveillance na pwede kagali magamit para mahapos ang pagmonitor sa sari mga violators ni. Diri sa Bacolod kag Negros Occidental yari man tas ni. Sa isa kasunod diri sa Negros Occidental, ako believe ko kay dito sa may sunod sa Escalante, agkanto naton to sa may opisina sa City Hall bla. Nagula istorya kita kay Mayor Milicio Biboy Iyap sa iya sa ni mismo nga opisina. Mayara siya sang high-tech katama. High-tech katama yang kamera, CCTV kamera. Yara sa sang command control. Kaya katutok ang kamera tuya sa pinaka mga importante nga mga lugar dito masami kaya katuan sa mga tao. Damo sang kamera nga nakatutok sa bahin sang merkado. Di may ara sang control. Mabalaan mo gid kung sino nagasupak sa minimum health protocol. No? I-check mo isa-isa abe. Kitaon ka diya sa monitor kung sinong tao nga way kasuksos ang face mask. Pag na kwa sang monitor, i-zoom ina siya, ipalapit, ipanakon itsura ya, kag i-screenshot o ala screenshot ko sa cellphone bla. Ibalaan gid, dakop gid, kibot lang ang tao ning bayara sang magadakop na sa iya. Hindi sa ka balibad kamanti ara ebidensya ho. Nakita siya sa monitor CCTV. Nakita sa mga kaaksyon nga way nagasoksok sa face mask. Kaya mo neguro pwede man mapa-implementar dari sa sunod sa Bacolod. Hindi na kita magamit sa saning drone nga ginatawag ni kay mantik katrabahusok tama ni. Command control na lang. Kaya butangan ta sa CCTV na nga high-tech. Ang mga merkado sa sunod sa Bacolod mayara sa command center. Amo na mag-monitor dira. O, i-check dira bala perme. Pagkakita na sa monitor nga may tao nga way ga suksok face mask, way ga tuman sa health protocol. I-sintruhe, i-zoom, i-picture, kag kilalahon, kag sitaon. Di ba? Ang mga kasimple. Pero tiambot lang kung madumduman pa rin sa ato sa nga syudad kaya ang sentro subong sila sa kampanya kung paano mapunggan ining sige-sige nga pagsaka sang kaso sa COVID-19. 9:59 la 5:59 Action Radio Philippine Standard Time. Angot sa ding balita balang pagsupak sa minimum health protocol. Di nalakip na mga ka-aksyon ng curfew. Di ba may curfew kita? Implementation na rin sa Bacolod. Dugay curfew na ho. Nagalason si curfew na mga ka-aksyon. Kabati ka mo sa ning balita ning pagkapatay bala sa isa ka lalaki. Unang kalabanan nga kakadakpan sa curfew mga ka-aksyon. Ang iban ginasilutan, tinirigani sa aton sa Negros Occidental. Ginfiestahan man to sa social media ang isa ka police station. Nagin pa lakat nila ang curfew violators sa dalan nga daw ala zombie. Ang iban gani iya standby sa isa ka lugar nga mayara sang nakapalibot nga malungon. Mayara pagyan niya kaladlawan nga narakpan supak sa curfew na ginapahampang basketball nga way bula. O ang kaladlawan tama mo. Pampangon mo iya ba basketball nga way bula, padribulon mo way bula, patirahon mo way bula, way bandring. Nag-iiboy ka narton ng kiningkoy. Amo to yung tuman ka kaladlawan kid. Po ini mga push up na mag-aksyon daw ka normal malang ni ka sentensya nga silot, no? Pero natabo ni mag-aksyon, ini pagkabatay bala sa lalaki ni.
si Darren Peñari Dundo blani. Gindakop ni sa bangod sa pagsupak sa curfew didto sa Cavite. Ginsilutan sa maka-aksyon pumping squats. Ti ining pumping squats niya ara ni sa mga nagahanas agod mangin miyembro sa ato sa otoridad, militar, pulis, arini. Aling kaysa daw sobra-sobra naman bla. Abi nyo kung pila ka beses, gid 300 siya ka pumping squats. Nakin mo yan. 300 ka beses nga pumping squats mga ka-aksyon, surong paan nga sa isang tao ng silot siya ni mo. Pulo, 20, 30, okay na na. Pero kung 300 maka-aksyon, sos Maria Josep. Sobra para sa nag-apply kay mga militar o kung nag-apply ka sa Los Guerra. Ang balita nga pagkamatay sa ng lalaki ni bangod sa stroke kag heart condition. May kinabatsyag na sa galing-galain siya sa nga korason, siya sa nga sa korason. Di mayong kondisyon siya sa nga korason, heart condition. Di stroke mga ka-aksyon, kag may agot man sa kinabatag siya sa nga korason, ang ito naan siya sa nga matayon, san degree sa death certificate mga ka-aksyon. Tingin dakop ni siya bangod sa curfew violation sa tong Abril 1. Gindala siya sa Municipal Hall sang Malabon, General Trias, Cavite. Ginpilit nga mag 300 rounds sang exercise. Una kuno 100 lang, isang gatos lang. Alika daw hindi kumisidaw, nagsilot siya iyan eh. Indugangan pag 200, kini mo 300. Sus naglain pa matsag sa lalaki ni ho. Gindala sa ospital. May video pagani nga ginpakita sa publiko. Ang naglain pamatsag sa ng lalaki ni naghalapao na lang sulod sila sa nga balay dala sa ospital dito ospital na patay. Ang padugiron sang live-in partner mag-action naglakat ining si Darren para magbakal sang ilimnon nga tubig. O sus, wag gini maghatag konsiderasyon ng dakop siya ang ilimnon nga tubig, esensyal man ako, importante man base nawad ang tubig to. O kung base, kung hindi mayong pag-explikar sang sining lalaki sang nagdakop sa iya. Pero tayo sa rason palang magwa ka, babakal ka tubig. Rasonable na ano karon to ya sa lubalay nyo, wad ang ilimnon tubig to, hindi ka magbakal, mapauhaw kayo mas na makagakahon. Gindakop ginis siya. Gindala mga ka-aksyon dito sa General Trias Police Station bakit sa paglubag sa curfew protocols. Ilimnon ka tubig, importante, esensyal na. Lumluban ko naman mga ka-aksyon kadabo sa mga volunteers bla. Kung hindi man pure or organic kanyang miyembro sa otoridad mo, ang naganakop sa sining curfew ni otoridad, authorized man na sila. Pero may iban ko nung hindi ko nanong ginatawag esensyal. Ako nanong ginatawag pagsulundan. Ako na rasonable man lang ang pagwa sa isa tao. Eleksyon ini maka-aksyon sa mga nagapanakop da. Hindi man pagmatambing silot. Kago si sa makayo bangod base rasonable man lang ilasan nga pagwa. Kung emerhensya kag may pamatuod man lang adakpon gid man. Di bla? Sa mga violators naman sa sining curfew ni, kung wala lang ka mo importanteng helikoton, hilingagawon, hindi pa puli ka mo timbrano pa. Hindi ka mamaghala ka pa sa way pa magdugang pa sa problema na ginasuprer subong sa kato sinisunod kang probinsya. 5 minutos nakahaliga sa tak na kalas sa Jazz Action Radio Philippine Standard Time. Mayad-miyad ang tiyempo sa mga ka-aksyon diri sa Bacolod City. Siguro maamo man ang tiyempo sa kabugusan nga Negros Occidental. Suprer kita gihapon sa nga tuman ka pa ang tiyempo, tuman ka pa ang panahon. Sa alagyan nga wa hindi simentado, sos nagatapok ang yabok mo. Nagabulig-bulig man ang face mask ni kung sa may mga allergy sa yabok. O galing ka mga tao mangkutomin, natak na sa maghala ka sok-sok sa ang face mask.
Alas 10:06, Aksyon Radio Philippines Standard Time. Sa nga bahin nato na ibaloon ang observation report sa ato sa nga patrol. Naglambiyong humalin pa kaina. Nagresponder kaina sa sunog dira sa may barangay Subag. Kag nagalabiyong pa tubtub sa nga mga taliyon. Aksyon! Night Patrol Field Reports! Sa patrol with Aksyon Jan Diaz, Aksyon Jan Mayang Gabi, please come in. Holy night! Nami di sa may Lagun Action Mall. Okay, dumabat sa magibla nga daw kung gusto mo. Bigyan nagpakalinong ka. Araw na magkakantas, palibot mo dabi nga daw magagahuyop sang hangin. O kondo may alat na nagkakanta nga pis-pis. Basta wala lang dara may mag-ugayong. Huwag yung problema. Nami kita ni Propongko sa Lagun mong nami isuga din, no? Yellow light. Hindi na puti. Kung gusto mo padulom-dulom, magdududit-dit, pwede kita ni kailangan bawal mong, no? Why na action ka, no? Pwede ba kagapon, magtulutambay action, Mar? Why na, hindi na pwede makasunod na may oras na ang pag-close ng action dyan? Oo, may oras, kaya may kinanglan, kaya pagkita eh. So, why tao? Hindi ka propongko, kag magtambay, dugay-dugay, bla? Oo, why tao sa mga lagon? Why na sa buong taong lagon? Why na may kasulod action, Mar. Kag usually, pili na lang gini kakadto. Ang kalaban nga nagkakadto dere, ila purpose, exercise. Wala sila nagkatambay action, Mar. Wala sila pongko. Bisa mga mga sementado. Dablang nga ginbotang, dala nga pwede plongkuan. Why ka man nagkapulupongko? Dakit hindi man allowed nga magtiner ka. Kay kabalo ka bansada, gid sa tao, bla? So magpinunso, kabalo ka rin grupuhay ka mo ti violation, gid sang health protocol, eh. Pero nagajagi ang son dyan, ara sulod ko sa sagwa. Sa sulod, So pwede lang. yung announced lang nila kay last time to, nakabalik kami dito Tempano pa, mga around 4 p.m. Kita kami may nag-juro jogging dito sa loob sang Capitol Lagoon. Wala exercise lang man. Libot-libot lang, patante, why may nag-avoid social distancing, why may nag-istoryahanay, iba magiging mga ilikoto nila action, Mar, na obra man nila nga, nasunod man nila rather, ang mga health protocol. Amo nang isa dira ka importante. Damo di tao, gon sining gabi, gwa lang galing. Dili ka tambay, bla mga rider, bla, mga Food Panda, Grab, Maxim, no, alit sa Pinunso ko, along sa may South Capitol Road, bla, kay tiklapit tigadaan sa mga fast food chain, mga kranan, na dili na sa halos nagtulutambay, Action Marlon, no? Makita kiti linong na din nga daan, do wala pa sa masyado nga salakyan nga nagabiyahe, Action Mar. Karon gabi, ganyan, may Lakson. Dito ka ito gina. Sa may, di ba ako, sa dito ka hotel Lakson, Mar. Kita ka ni Papang gina, naglagaw kami nagdito dumaso. Dito kay along area, sa Agustin, di ba dampe, Action, Mar. Okay. Na di hotel. Ang hotel blas ang isa ka, sikat nga negosante. Yan ang may dako-dakong salakyan. Yan ang lantaw to na mong gina. Ambi ko yung pick up lang, pero hindi mo to pick up. Do truck man to yun. Gamay nga truck. Do gamay nga truck, no? Pero pick up ni siguro, galing kinako lang ni ulo, yung kinakong lawas, bla? Do ko lang sa masamang mo, duwa guro ka, relax lang, no? Amo na guro, kay tapos ka, kalapag, yung nga ang salakyan, bla, do hindi ka pang regular nga one lane. Siguro ko naman din sa may Lacson nga area, bisa kina-drive, isa rin ko din niyang mga kupara sa moto nga salakyan, do jeep, biring Churaya, pero pick up dito kay Timikas, likod mong, no? Picture na si Action Nixon Town kay Tia, gito nga daan kinang, di ba na gito sa'yo, pero kita, do, ay niya sa Amons Bukid daw. Ate, dari syudad, labot, pero dito kargaan to, bopang mo? Hindi lang. Do, kay kanako gito ang lakyan, dararang nakalabay. Kaya kinato gito ba yung bansada, ako nakita, ginamon sa dalan, Action Marlon. Kaya karon nga gabi, ang sunog to nagluntad sa area sa Barangay Sumag. Actually, itong lugar Action Mar, do ano to nila, sadto, ginahimo na nila nga sanggi. Tapos eventually, kuno two-story na sa nga balay, kaya ang second floor sinakag ang ground floor, ginimo nila sa uli, bilang stakan sa mga gamit. Hindi mo sa mga kabig na bodega, kaya hindi kila sudlaman nila, gapropungkuan nila, ganito tambayan nila. Pero kalabanan yung mga gamit sila nga excess, sila nga mayor nga balay, dito nila ginabutang, no, sa may ining duwa kapitalagan nga establishment ko nabi, edificio Action Mar, no? Ang dalom niya, konkreto, ang second floor sa balay, light materials, mga kahoy, top is sin Action Mar. But siguro nga pagka
pag ano ka kalayo, makita mo sa video, pero te ang i-grab ka kalayo, action mar, karako gidya. Ilabi ng light material sa nga daan, te kung light material, ang balay, dasi kiniya ka kanon ka kalayo, kag dasi kiniya manapta, ginaw yung action mar, matugin na nga, nag-aibwal ang kalayo mo, kaya mag-abot sa mga apartment, timay ka naka, ano sila, galing kiti, wala ginaagapal, wala ginagagaw. Kung nailong pa kasi wala sa minasamaran, kag wala sa minulamid ni ibang mga puloyan. Kaya di ka taktik to action ma, isa pagid ka balay, galing kay timing lang to ang iya pader, ano bala, ng masarangan itong kalayo, kay simentadong pader, nga nagatapik action ma, kagataas kidya, no sang firewall ito, hindi igilayon nga malabot ang tupad nga balay. Kagamas mo to, wala man sang may balay, pag ikasulod mo, ay mayor nga balay, bisan nga hindi kita tanto mo sinaka ano ang distansya, abe, karabang distansya sa nga nagsunog nga duha ka padalagan nga balay. Kaya dito mismo ang mayor nga puloyan, at least wala na ulamid action mar, no? Amo na naguro ang isa dara ka malo to natabo kay na except otherwise or otherwise atong sunog no tad sinig lamang nga gabi, no? Anyways, alin kami diri along base sa Kino Drive. Diri wag gyud ka wala pa tapos ding gina-construct nga dalanon sa may pakadto Labanga La Action Mar ongoing sa Quiapo, no? I-check din namon ang Alandon kung kamusta namon lahat ni kabaro kasarado direction Mar mo. Alandon dara sa area sang Barangay size? 6. Okay. Barangay 6, Barangay 2, kaya dirang dalan, diri ginakayo. Tapos usually, ang mga salakyan gikan dito sa north, sa may downtown, kung diri ka malabay sa San Juan, wala nang gina-allow nila. Kalamanan, dito na nila ginapalusot action march sa Gatoslao. Or diri kabi malusot, abi sa may reclamation before. Pero subong daw, wala pa. Pero may mga sugata na kami nga salakyan. Amo ni gurong gaan na to update. Kung bala po, di na din sila karabay nga counterflow or two lanes sa din ginabuksan nila. Pero last time, tuti, hindi ba nagulong ka linya, mabuksan nila kay paglabay na ito naliligad. Ito gipang bongkal, parang ini, kung may mogin na sementuhan na nila naligad nga Holy Week. Basta subong hindi pa ni ma-abriyan o kasi pa ni ma-agyan sa motorista kay padalo mo ni sa curing period. Amo ni ba mga tinawag nga doon pamalahon, gini nila ang ginbuhos nila nga semento. Pero may mga sugata na kita, mga tricycle, motorsiklo, check na kung sa ulunhan, kay may karatula, din mo, usually kung tiri temprano, may nagabantay, mga traffic enforcer, there is may Santo New stop. Pero karon nga gabi, doon kita, dari traffic enforcer, nga nagka-on standby, action na Mars, sa nigid mismo man, nga kagabi yun, kay ano naman oras Arag yapon, may paginatapos, action Mars, ining, gina-construct, no? May nakabutang detour, stockpile ahead. Pero nabuhusan na, nakarasig rin sa tabaho, nabuhusan na action mar, ang ginkayo, ito yung mga daalan, may bata pa rin gampang mo, may gamay pa rin nga bata, nga nagay-dredges dala, no? Nagampang kasi isang gampang na inter-inter. Dumdum, ako ba mga gampang inter-inter. Dili action mar, ka dumdum sila gliyo, sagad sila magampang inter-inter. Hindi ka pagigya kalabay sa may pa-reclamation action mark kay nadala ang dalan nga ginabongkal nila, no? Mayang gabi! Mayang gabi! Dali kami sa Mirandon, damo din sa mga fancy pa pang Nixon, Mayang gabi! Okay! Kung pasunod ka ito reclamation action mark, hindi pa kayo malabyan kay ang tunga sa dalan intersection ginabongkal nila, no? May karatulaman di rapid sa may likod sang Ayala, no, nga ginbutang ang aton nga mga otoridad, no? Ito mo ito na buto ko bagulang, kita ko rin mga kabataan, no? Nagkahuluampang sila sang inter-inter. Kataom sang isabla kabata nga gamay action mar. Nagkahuluampang sa inter-inter, yayaman sila bot mo, kaya di ba malagandagan ka na, malusot-lusot ka, duga budol-budol sila kasi yung panglaot mo say, kaya sa laot kisa sa mga lagko na bla, nga mga kontra nila kung magaluampang, di ba? Dili na sementado nga daan, delikado ni kung sementado, kadiya ka mag ni gampang tirinterya, malikaw-likaw, kabla ka madalinas ka, Dala na sundyan nga sagwa malaguro sila sa Nipuloyan, no? Sagwa sa mga ilang nga balay, ang araw na under curing period nga antibusan to action mar, di pwede nang malana. So, di kaya sila nagawaluampang sagwa pinabalay. Anyway, may ara man dala sang do linya, bala nga hindi kalabay ang mga salakyan. So, safe man to sila action mar, no? Importante, hindi lang sila maglapaw. Kaya kung maglapaw, to sila disgustan, no? Ang sitwasyon, no? Dari, gampang flap. Naligad, to nalagay din namon na hindi niligampang parang do sakay, bla.
Ano lang sleeper game, action mark. Dili kitugin sa white, sa kita ko yung sa white sila. Kay ang sinilas, lagi na pang sipa nila, labot sa dalan. Dikis may gasugata nga single nga motor, kibot sa nagatupa sinilas sa iya manobela. Ang gampang tugli nga sakay kung sleeper game, no? Ang sinilas, siya to ang naglabot na sa ila. Di banda mo, man makikitidris ba ko lang, yung buhay-buhay ng mga amo, sila nga mga nagpapalawagin natin, mga traditional Filipino games. Kaya yung kabi-action mark namin sa natantanyan po, marailang panahon, atong kinakitan, do matulupinaw, except na naging namang ang madulong nga nagalakas itong asandalan, kaya do wala lang sa kabalo kung sinong sugata, yawa. Damo nagalagaw, no? Damo yung blagamuno, action mark. Nga balila ko no, yung mga medyo may problema sa aming saron lamang ga COVID. Siyempre, wala nga COVID. Kaya wala nga may gatapik sa ila. Wala nga palapit sa ila mong. Why pa mo? Why tamagan na pa kayo? Tula tonta pa. Ay, why man tuod? Why, kung sila magpalapit sa tao, ang tao ga palayo sila. Oo. Tiya paano na, amo na iya ang saktong katuban sang protocol. Social distancing. No, galing violation sila eh. Ha? Once nakasuksok face mask. Isa na ka violation. Ano sila, robot? Tawo na sila. Dani, tapos violation nila curfew. Curfew bagid. Oo. Buwan, no? Hindi pagsuksok sang face mask ang curfew. Curfew, te. Ay, isa lang tang ilang nga ginasunod. Social distancing ang head. Wala pa nalabot ng gaublas daw? Te, ang mapagina. No, ako na damo na vlog ako mangkot ka na ligad, kinagabo na video ko. Tapos may nakitaan sila nga daw, amo na vlog son Mar. Kaya nagalaw-lagaw ko mangkot sa sir na, sir, swab test man na. Gali kay conduct po no, guro, nakang-swab test. Duyawan ka na, guro, ano sang iyang swab na. Kasi kaunon niya balang ko na? Amo nang lain sinadra. Ang tisket? Oo, ang test kit nila. Ay, lain ka, hindi mo na quarantine, action mo eh. Kaya malakat, ginaya, yawa ka na bantay. Gani man, dito mo sila sulod ka sa kwan? Ano panawag sa nagani na? Quarantine facility? Hindi, nasudlan bla sila, nasudlan bla sa mga buang bla. Mental hospital? Tiyaw, kung bisa dito na grubutang yawan, to kiti, for example, nagkaroon positive, nasabi ka wala itong ginapangayo, ng quarantine mo to na sa, lapnan gito na ibang sulod. Ay, to, no? Why gitakson dyan ka balita kung ano sitwasyon sa mga mental hospital, no? Oo, wala. No? Bisan COVID situation nila. Basta naglalayon, bla tananaw? Kati tamaan, ano man, wala sa magawa. No? Why ta ka balita kung ano sitwasyon sa mga mental hospital? Sakto, kinakson mawag ito, no? Tanan nga hospital, yung mental hospital sa mundo, wala nila natandog. Kagray balo na to kung sitwasyon kay kuno to naton ginabisitahan ang ilang mga himata galing kay di ko ron pinagusto galing hindi man aksondyan masakit sa lawas gini masakit sa pensar ilang dapat sa galing galing kay ang point action mati ilang mga doktor nga gabantay sila nagwa sulod man mo mayara makisa nga mga psychologist nila o mga doktor nila nga mayara ka ano man ga duty sa hospital mayara man sila nga gagwa man sila may mga pamilya man sila ambot kung kamusta? Daris ba kulod? Huwag ko rin kabalo, may ari diyaw? Waay man gani ko diya, kung may ari di. So wala, diguro. Ano na diguro action, Mar? Psychosocial o trauma center, bla? Drug Rehabilitation Center, mayara ya. Mayara ya. Mayara ya. Pero mental hospital daw yung kapatian. Mental daw wala, no? Ano lang guro kung psychotrauma, mayara, dari, makakilala ko na may mga nga gatudlo o kung nabi nagarehab. Pero mental daw wala diri sa may Bacolod action Mar no. Isa na guro kamayo pag ganina lang tawon basi kamusta na to bla. Ti inaction diyan ako gapati man ko to ga basi way tuod sa mental hospital Bacolod kaya makita mo man action diyan no Black Billow makita mo na kabuang naga dalan randadida no kung may mental hospital pwede na sila masiko pa dito dalon mo. Ti waay amo na guro rason. Ginapabayaan na lang sila na. Dani. Usually, kung mga amo ni, example, yung wild sila by action man, i-share ko lang sa tumakakson, kisa damo nag-report nung sir, may wild to sa amo nga lugar. Kung kisa hindi na bala mga usually sila na ang mga sadalan, lang nga nagatiner, nga may problema sa paminsarong, usually sila nag-wild. Kung mag-wild na sila action man, usually nakuha na sila mong... Kaya nagawin kaya tama? Oo, dapat na tani, kung kuha na sila sa mga mental hospital, sila dalon.
Like sa case na po, wala di guro, wala di mental hospital, usually ginadala sila police station, action mark, ginasulod na sila sa selda. Hanggang kababo na, galala na gidi, kigawal, naging sila nga gawal. Tanara sila sulod sa selda. May kilala ko sa una yung babae, sa mga first 2 years, sa direct action radyo, pero may Galagaw, Station 1. Nasa una, yung action mga gisulod nila selda, tungang kagahon, nga nagapaway ang mga preso, hindi kapaway mo, kaya kanta, saya nga kasinggitan, saya sulod sa selda. Oo, buang mo. Kaya mo na yung iyang obrato, usually ang pulis na pilitan, nga sa mga masunod nga adlaw, nga liwat na sa magamosin ng iyang aktibidad, why na lang nila nga napabayaan na lang nilaksan ma, kay kisaga kahalitan man ang mga preso, kung digto man nila butang, kay the more galing nga ginakurong mo sila, mas pagid sila? Ibwal pag iseleksyon ma. Dumduma akong gitiya kaya sa mga lasonse ko itong atiner. Mo ito nga singgitan niya kagkantay nga matsaga mo dula sa untat aksyon mga kanta mo. Tapos na nagkita pangwakal nga mga ngalan, no? May lang ka, wais ang priso kung nagsaot? Ati, ako po yung lain kung may nag-intra. Kung may nag-intra sa iya itong ginapang obra, no? Action Mark, ang natabo, no, mo rin ito nakit Andre Abi, kay nakalabay kami sa may Burgos San Juan, may ara, diri nga naglakat sa nga sandalan, namunuhan pala ang mga kakson. Pero kabalo ko damo, ginaman, ang nagamuno sila, kag damo ginagadout sa mo sila nga sitwasyon, mga kakson. Pero anyway, nag-remind, nag-alias si Ma'am Bernadette, Montelibano, sang City Disaster Reduction Management Office, na dabla sa may taytay sa may area sa barangay Action Mars sa may NGC, na kung may mo hindi na shortcut, ini mga taga-patakuling dabla kay kadelikado ay dalagyan niya mag-shortcut ang iban, kasi sila nagalabay. Butangan ta ni Lacson dyan sang Baralda? Actually may baral ang Action Mars, kis abla, may arada nga wala para tapos kayo, dra sila nagalusot, tapos magpangalihid na sila, hindi naman itala sila lugar nga doon pwede sila kapulo panaog Action Mars. Usually diri sa area, sa baral na idaya, hindi sila kalusot Galing kay kisaga pang itagin man ng iban nga mga malutsan pagid, kag maagyan gid. Kabalo mangita, kundi sila malabay Action Mars. Kami na kisaga kalusan, pero tingin naman tema, da kami mga pulis sa dakong kaisa, so may esplanade, ginaka on standby, ginapa standby, yan na ni Police Major John Ray Batadlan, sa station number 4, ang area Action Mars. Anyway lang, sitwasyon sa palibot ng Sarad sa Bacol, sinang gabi mga ka-action bantayan karon ay detalye sa pila ka mabalita ng ripon sang patro samtang kita barangay nga nagalambiyong sa pila ka madalanon sa palibot sang Sarad. Sa totalan ng mga ka-action sa mga panahon, tandaan nga isa sa marason sa pagtutunan Action Jandia, surah betul sa action na. Sa magulad action, radyo. Action Night Patrol Field Report. Last Yes 24 Action Radio Philippine Standard Time amo nang matutuod nga sitwasyon pulso sa pila ka mga lugar sa surat sa Bacolod, partikular diri sa may downtown area. Ang pila sa ka mga sadto masamig ginalagawan sa ato sa mga ka-action subong ginalangawan. Alas 10:25 Action Radio Philippine Standard Time na munuhan takaina ang anunsyo ni Mayor Bing Leonardia nga pagpalawig sang pagsira temporaryo sa grounds o ogsaran sang new government center. Na ano ang rason? Yari si Mayor Bing Leonardia.
isa sang nakabig ko nga choice of life nga ginatawag. Amo kung makita ko ang aton mga pumuluyo, labi na gid ang mga pamilya nga nagakadto sa NGC grounds kag naga-inoptanay, nagalibot, naga-picnic kag naga-enjoy as families. However, while we would like to see that going on, ang mga circumstansya subong nagapanawagan nga i-postpone taanay, unta-tun taanay kay tungod nagtaas ang COVID cases taliwat. Halin sa average nga duwa na gid lang lamang sang February, subong nagkadto sa 8 cases a day sang March, kag subong nga April gasugod pa lang ang indikasyon nga galapot na gani 28 cases a day. Dugangan pagid nga sa NGC mismo ang mga empleyado sang City Hall naton 22 ang nagpositive bag-o gid lamang. So gusto namon man maibitar nga basi maapekto ina sa inyo. So mga baya ko sa inyo, dala ang aton nga mga nagasumba kag ang mga bulag nga mga masahista, mangayo ako anay sa inyo pag insindi nga as a precautionary measure gusto naton inianay nga unta-tunta anay ang pag-open sang aton NGC grounds. So while we thought we should stop by Easter Sunday, ang circumstansya, as I said, because nag-22 ang na positibo sa City Hall mismo, mangayo kami anay nga indefinitely isira lang nato na NGC. Kung mag-ayo sa liwati, amo naman so pagbukas ta, pero mientras tanto, mangayo kami anay sa inyo pasaylo para ini sa aton kaayuhan. Kabay pa, nahangpan nyo ini ang intensyon nga maayo para sa aton tanan-tanan. Madamo gyud salamat sa inyo nga pag-intindi sini. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Okay, sa gamonitor sa live stream, Christine Menyes Villalobos, good evening, Action Namar, araman si Alex R. Montesa, Sir Marlon, good evening, ari lang kami di gamonitor sa imo, Alex Montesa, Irene Chris Miliendez Nolido, pa shout out Action Marlon sa mga taga Cebu, Pacific Old Terminal, pamati sila subong, okay. Alex Montesa, Martin Aliling, good evening. Irene Chris Melendez Nolido, good evening, Hambalya. Cory Vidaha, good evening, Action Marlon. Watching from Kuwait. Okay. Elizabeth Malakagamala, great Dylan Dave Chua, birthday today. God bless and more power to ARB. Jose Mongcal Torilla, good evening, monitor lang ko sa Binalbagan. Girans Barela, good evening, Action Marlon. Great ko asawa ko parang urok, Jessica Barila. Always get kami monitor. Unit Horta de la Peña Barbecue, ari gihapon Lola Turing, nagaupod si imo sa pamilya de la Peña kag Quezon sang Bidalbagan hasta sa sunod sang Bacolod. Salamat gid. Okay. Fele Morales Coelho Aliesa, good evening. Okay, Gary Boy Palma, good evening from para sa Bidalbagan. Roel si Roma, monitor kami ni Porok Isla, Barangay Villamonte, Action Marlon. Si De Guzman Albert Goods, wala na daan ni Cambalya. Good evening, anyone Marlon. De Guzman Albert. Guillermo Clarito, Action Marlon. Good evening lang, da si mo, liwat kami nag-upod si mo sa di. Ang mga abyan ko, Boy Miguel Brillano, kag Fred Madrid, sa Mabini, Coral, Barangay 30. Thank you. Diding Leia, good evening. Greet ko lang asawa ko, Boboy Tampepe, kapamati subong. Jocelyn Libondes Puho, good evening, Action Marlon. Abal ni Guillermo Clarito, bakol da. Samta nagabakol man ko kabayo nga pulahan, Action Marlon. Bawak baloko na, gahulas pa na no? Ang kabayo nga pulahan. Welma Inocencio Camarlis, good evening. Good evening. Jen Oasis, sir, good evening, Action Marlon. Monitor, always Godspeed. Unitor de la Peña, Action Marlon, baliog lang tabya, duha ko katita nga gwapahon. Gapamati sa imo sa kang nag-watch sa YouTube sa programo, madamong gid nga salamat. Arama si Maria Felo Baton, Action Marlon, gamonitor kami diri sa Kabog City Village. Sa Marlon sa liwat, ginatamyaw ko lang ang mga abyan ko nga AFC Girls sa kanday Ma'am Vanessa M. Mayo, amuman si Ma'am Kelly Jerry, upon si Ma'am Lida Zamora,
Yamagisi, good morning kag mayong gabi man sa ila madabong nga salamat. Eleanor Goro watching, thank you. Mali Alex Montesa mo man sa abyan ko sa Phuket, Thailand, nagapatuto sa programa mo si Go Wi Son JR Elson Albao sang Phuket, Thailand, thank you. Halo lang ko no. Jeff Magtubo Hamantok listening. Arama si Maria Ku, mayong gabi, God bless. Mary Jovelyn Villanueva Mercado, hello sir, ask ko lang may lockdown ba dampi Hiskalante bakit tutubuso? Please pakisagot po. Ang lockdown ara sa sa Cadiz City lang sa Purok May Nasuwagon sa Villa Barbas 2. Okay? Didain Jonah listening her sa lang Akonmar, try to relax still cold winter season even it's summertime na. Didain Jonah. Bib Store Disillas watching Hacienda Mars transloading Maaw there is a shop ni Chip Ronald. Okay. Ami o Merender sa family Merender especially kay Starlin, Randy, Bernald, Krayata, kag Jan, kag sa mga neighbor ko di sa Sunshine Village, Barangay 3, Hinigaran. Thanks for reading. Okay. Si Bots Salanap, good evening sa Malo, stay safe. Alright. Alexis Torre, greetings and happy birthday to my nanay Marlo Torre sa Valladolid. Happy birthday. Arlo Babarano Malinaw, sir, good evening. Monitor kami disi mo habang gahampang ML. Alex Montesa sa Marlon sa may Barangay Alangilan, may ara daunhan boys home. Okay. Nuning may ara da sa unhan. Okay. Apple lang. Good evening sa Marlon, watching live from Handumanan. Pakigreet mayong gabi kay Christine Joy Ariola, galantaw siya, subong salamat. Vanessa M. Mayo, good morning sa Marlon, welcome back again. So, pag-greet lang to my sister, Mrs. Alvarez of M. Buen Water Mineral of Tangob. Noel Amar of Canada, Milal Oligo of MM Bani Cafe Tangob. Thanks God and God bless with love from Minnesota. Vicente Escobar, good evening sa Marlon, nagamonitor man kami di si Emosari. Tamyaw ko lang, kay Bebe, taga CPSU, Moises Padilla, salamat, get more power. Vanessa M. Mayo, halong kabada mga taga Bacolod, hindi ka mo maglagaw kay ara si Kagaw, halongan gid kabuhi, mintras buhi. Si Terry Simpronyong, good evening Aksamar. Lilia Taton, good evening, watching live, Aksamar, stay safe. Okay, Panga R.R. Rehinio, good evening Aksamar, greet ko lang, my love, Doni Espigol. Nelson Silverio Mangilan Jr., Silverio Mangilan Jr. Mayong gabi, watching from Alabang, Muntinlupa. Okay. Ronnie Aquino, watching from Qatar. Zel G. Yapamol, good evening sa Marlon. Action, watching from Kuwait. Okay. Araman si Ben Doer, good evening Action Marlon. Kelly Jelly, good evening Action Marlon. Kag tarang-tarang nga members ng AFC. Kag kay Mr. B-Boy Villasor, kag sa family ko sa Barangay Pandanon, DSB. God bless everyone from, okay, 50 stars, 7 weeks. Vanessa M. Mayo, thanks God. Okay. Vicente Escobar, good evening sa Marlon. Monitor ang mga kabinet. Tamyaw ko lang kay Bembem, taga CPSU, Boyces Padilla. Thank you, Gid. Vanessa M. Mayo, 50 stars, 7 weeks. Ay, ban balikan ta naman, dugay-dugay. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon.
Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod ng mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Action Radio. Sanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karuntag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginagang piligan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na na'y sagsang anong kalintangan. Responsable na pagbalita, kagaya na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalangga. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginagang pilihan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay... Radio Philippine Standard Time, dito sa Pungsod, Russia, mga ka-aksyon, may lady reporter nga nag-report live
Now sa television, weather report ang iya sining gina-report. Golpe lang may nag-agaw sang mikropono na ginauyatan niya. Pag-agaw sang mikropono, nakibot ang anchor woman sa studio, naurungan. Ang nag-agaw sang mikropono sa ning lady reporter, pagkaagaw sang mikropono, dumalagan, linaot sang lady reporter na nag-agaw sang mikropono. Abi daw ko sila nag-agaw sa mikropono, hindi tawo, kundi nag-agaw, ido. Gama tuyom-tuyom report ang hindi reporter, live pa, golpe lang namuksong ido sa iya, inagaw sang baba sang ido, ang ginauyatan niya nga mikropono. Pagkaagaw, ang ido, daw tawo man nga nalagyon, dumalagan. Linaot sang lady reporter. Sa ulihi na nalaga sa kinabantuod, na bawi niya ang mikropono. Agaw eksina sa live report dito sa Moscow, Russia. Sa Facebook page sang MIR24 TV, gin-post ng video ni ang reporter si Nadezhda Serezkina. Nga live weather update si Nadezhda. Sa golpe lang lumumpat sa iya ang golden retriever nga ido. Inagaw mikropono kag dumalagan. Sang ulihi nagmayuhay mislang duwa sa ido, pabuot manigaling ido niya. Nagamustanay sila sa ido sang ulihi sa nabawo iyang mikropono. Tawon ko na karo sa video. Ko sa una dumduman kaya ka live report ko. May gindala sa ospital dara sa barangay Takuling. Ara ko sagwa sang emergency room. Nag-interview ko live sa isa ka tao lalaki. Okay man sa. Kasabat man sa interviewhon. Dugay-dugay sa likod may nanguhit sa akon, nagutik sa akon. Lingya sir, ang interview mo buang na. Kinba mangkot ko sang sabat yay sakto man. Sir, buang na gina-interview mo. Hindi to gali pa pamilya sang biktima. Buang ito gali nga naningan-nigan man sa sagwa sa hospital. Ayo. Alas 9:43 o alas 10:43 nag-isol pa ta. Balon tarang detalye sang report action Percival Villamor. O parang at least makatulog temprano ta. Kay nagatamwa ko na sa dalom sang dalang sang Burgos, so isa lang kabilog sa lakyan kita ko. Taway-tawhay na. Ang may naka-standby man nga isa lang ka ambulansya sa sagwa sang emergency room. No? Mas mayo kay dutay sa banggid pagnangat dara nga mga pasyente. Tawhay na Bacolod City sa bunga. Balonta ang detalye sang report action Percival Villamor. Action Night Patrol Field Reports. Action Force sa detalye sa report mayang gabi please kabin. Mayong gabi aksyon na Marlon kag sa aton man nga mga suki nga nagapaurok-urok sa pagpamati sa Action Night Patrol. Sa gihapon aksyon Marlon no ang area naton dire sa syudad man sang Lacarduta nagluli kita sang aton nga Blatterbok. So malinong kag matawhay kag wala man sang aksidente nga natabo kag insidente sa sulod sang 24 oras. Kaga subong man aksyon Marlon nga sa diin ang aton sa gihapon kapulisan upod ang aton nga PCR kagara man ang aton nga personnel nga si Police Master Sergeant Alusitain kag upod man si Police Master Sergeant Manangkil panghatag sa flyers sa kada barangay ilabi na gid diri sa sulod sang proper sang syudad sang Lacarduta nga pangatag sang flyers gagapay balo sang Republic Act 1716
kaga Republic Act 9165 no kaga violence against women and children. So pangatag sila flyers kapag paibalo sang mga Republic Act nga ginapatuman man sang aton kapulisan kag labi na gid sini sang aton city ordinance sang syudad sang La Carlota nga ginapatuman kag ginpapanaog sang aton city mayor Dr. Rex Halandoon no. So gina-accomplish man sang aton man traffic enforcer kag upod man ang aton nga deputy chief si police Executive Master Sergeant Noli Navarro upod man si Police Executive Master Saldi nag-conduct man sang checkpoint no madamo man sang na-impound nga mga motor nga wala sang rehistro kag lisensya kag open mapler action Marlon. So pangdakop kag ginapatawan sang ginatawag naton nga city ordinance nga naglubag sini sang pag-violar sang ginpanaog sang aton syudad sang La Carlota nga City Mayor Dr. Rex Halandoon. Nagliso kita action Marlon sinigid lamang hapon sa may banwa iya sang La Castellana. So malinong kag mulong natawhay kag padayon man ang aton nga mga kapulisan labi na gid sa Waran Section Division nga conduct man sang manhunt operation no. So ginasigahom sang aton nga kapulisan ang ginatawag nga peace and order agud to nga malinong kag mataway man ang banwa sang La Castellana. Subong man ang aton nga PCR upod man ang aton nga PCR nga si Police Master Sergeant Padillos nga sa diin libot man kag nagapaybalo sa mga terminal, sa mga tricycle kag sa mga bus terminal kag nagahatag man sang pagpaybalo sang natuoy sang Republic Act 9165 kag 7016 Republic Act 7016 kag Republic Act nga ginapatuman sang aton man nga mga kapulisan kag ginapaybalo sa mga pumuluyo ilabi na gid sining social distancing kag paggamit sang face shield kag face mask ilabi na gid ang ginatawag nga social distancing sa mga bus terminal labi na gid sa mga gagmay nga mga transport sector diri sa banwa sang La Castellana. So amo ini ang aton nga nakuha nga mga information kag balita gikan sa aton area of responsibility action Marlon. Mayong gabi lang sa kay Honorable Kapitan Jad Peria kagawad Jupred sa Panta kag Honorable Don Cisrel Emboltorio sa siyudad sang La Carlota. Report live gikan diri sa aton namtangan ang inyo ka action Percival Villamor una sa balita una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Night Patrol Team Report. Action Percival Villamor, salamat sa report ng ginadulong. Mike John sa Molde Seba. Kaboritor gid ko di subong sa Moises Padilla Tamiyaw ko lang Boy Lugan Brotherhood. Salamat gid, mabuhay. Action Radio Bacolod. Okay, balikan tara nga to sa Ringa Patrol. Detalis ang natipon nga balita ni Action John Diaz. Action Night Patrol Field Reports. Action John, sa detalis ang report please Kabin. Nagdunar action mars ang duga nga duha ka mga brand new nga patrol car ang local government unit o LGU sang syudad sang Talisay sa Talisay PNP. Actually naging donar tinalikdan nga si Mana drama mismo sa may syudad sang Talisay Action Mar. So diri kay Talisay City PNP Chief of Police Police Major Jigger Himino nga ang duha ka mga patrol cars ang pagagamito nila sa inagatawag nga mobility kag police visibility patrol sa mga kapulisan sa syudad sang Talisay. Kaya according diri kay Himino, ang ilang ginistoryan sinadara kay kumo medyo kulang gidman ang kalamuon sa mga kapulisan nga nagabantay drama mismo sa may Talisay kung na-assign abis sa Talisay PNP. Ang ila diri nga isa ka solusyon mahimo padamuon ang salakyan kay para sa tion nga kinahanglan magresponde mas madasig kang mas madamo ang mga karesponde sa lugar Action Mar. Ang ideolohiya diri ni Sir Himino nga nabalang ako na may mga cases o kung emergency cases bisan duha ka mga persona makasakay sa isang kapatol ko at least dasig nga makaresponde Action Mar kung madamo pagidra
ti mas maayo kay ti makitagid ang presensya sang kapulisan sa palibot ng syudad sang Talisay. Lakit na ko rin diri kay Mino, medyo napadapad man ang ila area of coverage sa suntuang kinanglanon nila sa mas malapad o kung mas madamo pagid nga mga equipment action more. Ang Talisay City PNP ang karunyara na sang siyam ka mga police patrol cars kag ang isa dari amo rin ito nila motor cab o kon motorsiklo. Ang pito action more sa siyam abi ka mga salakyan actually gin-donate din ni Mayor Neil Zares, ang current nga alkalde o kon na Mayor Abi sang syudad sang Talisay. Ang isa lini sa may national headquarters kag ang isa action mar daan nila nga patrol car nga sadto pa ni sa naniligad nga mga alkalde sang Talisay abi mismo nga area. Pero kung dito kay Mino, actually may kinapabot pagid sila nga mag-abot nga duha pagid ka mga patrol cars, isa ni ka auto balang gamiton nila nga patrol car action mark traffic nila nga mga cases and isa pagid ka Hilux nga patrol car no ka nga isang ginimo subong no nila action mar nga ako na kasagid donar sang LGU pero maduna sina sa ikaduhang quarter sa 2021 na limang Japon sa may Talisay State local government ng Talisay. So all ang matapos sila diri do 11 na dayon ang ila patrol car na labot sa subong madugangan pagid sang Dorman. Kaya si Police Major Jiggy Remino sa Talisay City PNP. Ay action mar no ang pagpayag diri ni Sir Jimino sa aton nga interview diri. Okay. Ako nang taon sir, di ba? Tamo, nakamagana patrol sir, no? So, actually, ano yan, isa sa yung patrol. Pero ang pito sa siyang ay isang police sa Pilipinas. Okay. Pero sir, ang iba, under sa ibang leadership, mga pinakabilog ang na-donate sa inyo, sir? Sa following of staff ko po, ang lima. All are new calling. Pagotanan, sir? Ako, pagotanan sa Pagtuba. Okay. Isa ka rin sa Rio, sir. Tanda mo na ang subukan sa ito. Okay. Okay. Isa sa ito si Mayor ng ATM mo na. Oo. Sa 150 ang sura ang sulit siyahan sa kayo pala. Pero ano na siya, sir, do motor cup? Oo, motor cup. Yes, motor cup. Okay. Pero most likely, sir, ilang mga salakyan ginagamit kin man sa for police visibility, no? Yes, sir. Malikot ano sa activity sa police. Isa sa ginagamit na sa kung ano doon, sir, enough man ang salakyan nila kay damo ang kapamal nga do Talisay City sa city kano do kanamo sa PNP damo gid subong sa sa salakyan, sir. Do lang taon enough na so all may kakulang para ako lang taon yan, sir. Actually, sir, kung ang daw kasi nagit sila ito kapag maayo sa ito kung may ito sila ito kapag kapag sa helicopter mo sa iba sila ang iba niya sitting sila dua tatlo or apat pagit ka patulog ka so sa aton dari facility ka so may additional time yun sila dua pagit ka patulog ka kung sa police ang pasupili sa police dari pumasok ka 100 cash kung maisok na 100 pumasok ka 100 ka sa aton dari sa police city ang population na 100 cash o sa 120,000 cash so for Sir, mabatian si Police Major Jiggy Remino ang Chief of Police ng Talisay City PNP. Sa totalan ng magka-aksyon na tandaan nga sa mga panahon na sige po ng COVID-19.
ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Una sa na sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Aksyon Night Patrol Field Reports. Las 10:55 na Action Radio Philippine Standard Time, Action Night Patrol. Paagi sa sadeng ang bahanon kiss me goodbye. Magatakop temporaryo, magabalik ini buwas kang adlaw. Salamat gid sa taran-taran sa ring mga nakigbahin. Nagapod sa ato sa ring pagpangalagad. Martes nga presentation, April 6, tuig 2021. Sa News Center Action and Defensor, dari sa bahin sang Technical Control Action Nelmar Madera, with Action Elway Dotolios, IT Expert, sa ato sa ring Patrol Action Jan Diaz, Action Nixon Tahom, Action Percival Villamor. Ako naman Action Marlon Herboya. Nagabilin sang good night, sweet dreams, una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon!